Ari naman mga kapuso, mga outfit nga himo sa recycled materials, bida sa fashion show sa Leganes Central Elementary School. Ining gintutukan ni Kim Salinas. May nag-ala robot, warrior, daw anghel. Kag madamo pa sa maduagon kag matahom nga costumes ang ginrampa sa masobra isa kagatos ka mga estudyante sa Leganes Central Elementary School. Apang hindi lang ang abilidad sa pagrampa sa mga estudyante ang bida diri, kundi ang ila mismo nga costume. Sa ila fashion show, ang outfit sa mga estudyante ang gingamitan sa basura o kon recycled materials. Yung gamit sa trash show, amo ang mga recycled materials nga makita diri sa school or mga trash nga makita sa school kag sa palibot sa eskwelahan. Ang example amo ang mga plastics, paper plates, mga plastic cups. Tinutuyo sa aktibidad nga mahanas ang creativity sa mga estudyante kag sa pag-recycle sa mga basura. Nakabaton sang cash prize kag certificates ang mga nagdaog nga estudyante sa nagkalain-lain nga kategorya, kaangay sang gown, casual kag innovative costume. Gani ang mga estudyante nalipay nga wala lang nakapartisipar kundi nakabulig pa sa palibot. Ang makabulig sa palibot sa environment nga malimpyo. Luyag sa mulutuan nga mahatagan sang igtalupangod ang 5 R's sa waste management nga amo ang refuse, reduce, reuse, repurpose, and recycle. Kim Salinas para sa GMA Regional TV Early Edition.